Sa Good Vibes, isa ka tattoo artist gikan sa hinubaan na naghimo sang wall art sa pagdumdum sa napatay nga reggae singer nga si Kokoy Baldo. Matapos na balitaan ang natabo sa iya nga idolo, ginhuman niya ang wall art sa sulod sang 5 ka oras. May report si Romeo Subago. Agaw atensyon sa mga motorista ang ini nga wall art sa may highway sa Barangay Maricalum sa Sipalay City. Sa unahan sini, may mga wall art na nga daan parte sa mga issue pareho sang human trafficking kag rape. Sa unahan, may bag-o nga mural painting. Ang itsura sang reggae singer sang Bacolod nga si Kokoy Baldo. Iya ngalan kag ang title sang kanta nga One Love. Himo ini sang 23 years old nga tattoo artist nga taga-Hinubaan nga si Kent Rio Durban o kung si Tats Rions. Istorya ni Tata, Biyernes ang kaagahon. Nabugtawan siya kay Katugnaw. Nagkuti siya sa cellphone, kag dito niya nabalitaan ang natabo nga napatay sa aksidente ang iya idolo nga si Kokoy Baldo. Wala na siya makatulog balik. Tiko cellphone sa FB, scroll ko nakita ko si To nga nga post ni Maurice nga na hindi pa magpate pero gi basa-basa akong comment na comment niya may screenshot niya ang iya ka rescue team siya nagpost mo ay positive gile. Nagpamarikalum siya sa Sipalay sa expression wall sa higad sang dalan. Ginpinta niya ang iyang tribute kay Kokoy Baldo sa sulod sang 5 ka oras. Ginsulay niya ang init para mahuman ini. Pagkasunod nga adlaw, Sabado, may mga nag-stop over na nga mga motorista para magpa-picture diri. Nagamotor man o kung nagasalakyan, nagapahigad makadali para magpa-picture sa wall art. Idol Manila kuno si Kokoy Baldo. Nabayan ko kayo siyempre, nakita ko na before sa Facebook kung pala, kalive. Lagi na matamat na ni sir. Lagi na Brian? Oo. Siguro mapulit ko, nabayan ko may nakitapos na gali. Para kay Tata, diri niya nalanggit pautwas ang iya kasubo. Luyag niya nga bisan wala na si Kokoy, dumdumon siya sa gihapon sa iya nga mga fan kag supporters gani ginhimo niya ang wall art. Tungod sa kasubo dodra mo na lang gid pautwas blay mga mo kasubo sa natabo para man lang sa para sa tanan para sa iya mga taga-suporta kag mga fans man na para hindi man siya bala malipatan bla nga gid siya matatak gid nga niya palangga gid siya sang tanan. Halin sa pagka-fan, nangin mag-abyan man sila ni Kokoy kay naka-updanay sila sa surfing. Ginakabig niya nga magulang, tagahatag sang advice kag idolo ang napatay nga singer.